Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, August 20, 2025. CLMMRH DOH Cancer Care Center magabuka sa dason nga semana. Duha ka mga kawatan sang inugbulang nga manok nga sakay sa auto nadakpan sang pulis. 15 ka mga minor de edad na rescue sang DSSD kag PNP sa Bacolod. Bangkay sa Scout Ranger nga napatay sa encounter sa Mindoro nag-abot na sa Negros. LPA, yara na sa sulod sang Philippine Area of Responsibility, Easterlies, nagadala sang ulan sa Negros. Kag sa good vibes, the best of Bursa, pwede mo na mabakal sa isa lang ka venue. Natanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA, yara na sa sulod sang PAR. Easterlies, nagadala sang ulan sa Negros. Yara na sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang low pressure area nga ginamonitor sang Pag-asa. Yara ini sa east sang Eastern Visayas kag sa subong may medium nga chance nga mangin isa ini ka bagyo sa sulod sang 24 oras suno pa sa Pag-asa. Ginapaabot nga magatabok ini sa Northern Luzon kag sa Biyernes malapit na ini sa landmass. Duha ka senaryo ang ginalantaw sa LPA. Posible nga mangin isa na ini ka bagyo antes magtabok sa Luzon o kung mangin bagyo na ini pagkatapos nga magtabok sa Central Luzon. Ang easterly sa karon na nagaapekto sa Visayas takip na sa Negros kag ini ang rason sa pagbubo sang ulan ilabi na kun hapon kag kun gabi. Sa number 9, duha ka kawatan sang inugbulang nga manok nga sakay sa auto na dakpan sang pulis. Sakay sa Toyota Vios nga auto, ang duha ka mga ginalegar kawatan sang inugbulang nga manok sang sila ang na-corner sang kapulisan sa bulig sa mga barangay tanod. Nadakpan ang duha ka mga suspect samtang nagatinguha nga magpalagyo sa barangay Maaw sa syudad sang Bago Kaina sang Kaagahon. Suno kay Pulisa Captain Eman Anacleto, Deputy Chief sang Bago Component City Police Station, gikan ng mga suspect sa barangay Mailom kundiin sila ang nagpangawat sa mga inugbulang nga manok kag namutikan. Pagkatabo sang pagpangawat, na-report gilayon sa mga naga-duty nga tanod. Rason nga ila ginsunda ng salakyan sang mga kawatan samtang naga-coordinate sa mobile patrol sa Bago City Police Station. Nakuha sa front seat sang salakyan ang 3 kabuhi nga mga inugbulang nga manok nga naputos pa sa screen. Suno kay Anacleto, naghana nga maggabot sang pusil ang isa sa mga suspect apang pagkita nga armado ang mga nagresponde nga kapulisan, iya ginbutang sa compartment ang pusil. Na-recover sa kapulisan ang caliber 38 firearm nga may 4 ka mga bala. Sang tinalikdan nga mga semana, nakabaton ang kapulisan sa duha tubtub 3 ka mga reports gikan sa mga pumuluyo sa barangay Mailom nga sila ang ginkawatan sang manok. Suno kay Anacleto, nagtawag sa ilang pila ka mga police station sa probinsya nga may reported man nga kinamatay sang inugbulang nga manok. Ginabi-abi naman sa kapulisan ang ka-epektibo sang roving kag coordination sa mga barangay tanod sa Mailom kag Maaw sa madasig nga pagkilala sang salakyan kag sa pagdakop sang mga suspect. Pasakaan sang kaso nga theft kag violation sa Republic Act 10591 o kunang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act batok sa duha ka mga suspect. Sa number 8, estudyante pilason matapos mabungguan sang tricycle. Ginkarga sa ambulansya ang dugoon nga 16 anyos nga estudyante matapos mabungguan sang tricycle pasado las 6 kainas ang aga sa Banga Paglaom Village, Barangay Mansilingan sa Bacolod. Ginkilala ang estudyante nga si alias Zian nga nag-agom sa mga pila sa lawas
kag ang driver sa tricycle ginkilala kay Rico Estrabela. Nagwa sa investigasyon sa pulis nga nagatabok sa dala ng estudyante para magsakay jeep sa nabungguan sa tricycle nga nagadalagan pagkadto sa Murcia. Ginrekta sa ospital ang estudyante para mapabulong samtang ginala sa Police Station 7 ang driver. Sa number 7, 15 ka mga menor de edad na rescue sa DSSD kag PNP sa Bacolod. Sa paglibot sa Police Station 1 kag DSSD Anti-Mendicancy Task Force sa pagpatuman sang curfew for minors, tigayan nga na-rescue ang 15 ka mga menor de edad sa Dalanon sa Bacolod. Suno kay Dr. Richel Verde Prado Manga, pamuno sang DSSD Bacolod, naabdan nila mga menor de edad nga yara sa sang mall sa Barangay Mandalagan nga nagapasilong bangod nag-ulan. May naabdan man sila nga solvent boy sa Bacolod Public Plaza upod ang 17 anyos nga nagasakit sang tiil gani gindala sa ospital. Ang 15 ka mga menor de edad nga ginalakipan sang 11 ka mga lalaki kag 4 ka mga babayi ang ginala sa youth home sa Barangay Vista Alegre para sa nagakaigo nga intervention. Sunod sa DSSD nga hindi rescue ang solusyon sa problema kundi kinahanglan mangin responsable ang mga ginikanan sa pagtatap sa ila kabataan. Sa nagligad nga semana, may 3 ka mga kabataan ang gin-rescue sa plaza matapos makalibot. O kung makalabot kay Mayor Greg Gasataya ang impormasyon nga nagapangayo kayo sila sa gwa sang fast food chain nga may bit-bit nga kutsilyo. Una na nga na-rescue kay nila sa pasilidad sa gobyerno ang 3. Sa number 6, 25 anyos nga mangingisda ginpatay sang iyang nga tiyo. Bangod sang wala pag-insindihanay, ginbuno kag napatay sa nga 25 anyos nga lalaki ang iya tiyo sa Poroca, San Miguel, Barangay Sumag sa siyudad sa Bacolod sadtong Lunes, Agosto 18. Nakaangkon sa nga madamo nga buno ang 44 anyos nga biktima kagidala sa isa ka ospital apang siya ang gindeklarar nga dead on arrival. Sino kay Police Captain Andy Ofalia, ang hepe sa Bacolod Police Station 9, nadakpan ang suspect kag siya ang napasakaan sang kaso nga murder kahapon. Sandig sa investigasyon, nagapungko sa lamesang biktima sa sulod sang iya ginarantahan nga boarding house sang siya ang ginbuno sang suspect gamit ang kutsilyo. Detained karon ang suspect sa custodial facility sang Station 9. Sa number 5, Army naga-coordinate na sa mga mayors para sa Intel Network sa Kabukiran. Philippine Army ang nagpakigangot na sa mga mayor, labi na sa Northern Negros sa pagpabaskog sa intelligence network. Ini may angot sa asud-asud nga pagpamatay sa rebelding NPA sa mga sibilyan nga suno sa ila mga informant sang militar. Suno kay Brigadier General Ted Dumusmog, ang pamuno sang 303rd Brigade sang Philippine Army, nakapakigangot na sila kay Toboso Mayor Richard Haujoco, Calatrava Mayor Marilyn Era, Escalante City Mayor Melesio Yap, kag Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. para mapahamtang ang intelligence network agud to malikawan na ang dugang pa nga pagpamatay. Upod na diri ang pulis sa barangay kag ang kapulisan. May separado naman nga pagpangusisa nga ginpatigayon ang Commission on Human Rights sa damlag pa report nga pagpatay sa mga 7 ka persona nga ginako man sang NPA. Suno kay Dumusmog, padayon ang pagpangilkil sang mga NPA kag ang mga ginalunsar sini nga mga hilikoton pagpabatsyag na lamang nga yara pa sila. Damlag pa ang Police Regional Office NIR ang nagmando sa pagtugas ng task group para magtutok man sa kaso. We are trying to establish an intelligence net up to the farthest sitio. Para talaga kung mayroon mang suspected dyan na gusto na namang mag-liquidate o mag-extort, mabilis yung network natin. Together with the police.
Sa number 4, bangkay sang Scout Ranger nga napatay sa encounter sa Mindoro, nag-abot na sa Negros. Gintagaan sang military honor si Private First Class Julian Redondo Oracion sang La Libertad Negros Oriental pag-abot sa iyang bangkay sa Dumaguete, Sibulan Airport sang Lunes. Ang 26 anyos na Scout Ranger ang napatay sa enkwentro sa New People's Army sa Mindoro sang Agosto 12. Duha ka mga soldado ang napatay kag 4 ang pilason sa mga enkwentro sa Baco Oriental, Mindoro. Nagapatigayon sa pursuit operation ng mga soldado sang makaenkwentro ang 15 ka mga NPA. Sa number 3, duha patay 3 pilason sa mabunggo ang habal-habal sa puno sang kahoy. Nagasakay sa habal-habal ang 35 anyos nga Iloy upod ang duha niya ka mga kabataan. Kagang iya 15 anyos nga utod sang sila ang nakabunggo sa kahoy sa sitio Matangilon, Barangay Kamingawan sa Cabancalan City, Martes sang hapon. Patay 50 anyos nga habal-habal driver kag ang Iloy. Samtang pilaso ng 15 anyos nga utod sang Iloy, pati na ang duha niya ka mga kabataan nga nagaedad 5 ka tuig kag ang isa 7 pa lamang ka bulan. Sa investigasyon sang PNP gikan sa Barangay Carolan sa Cabancalan ang mga biktima kag padulong sa Barangay Tagupon. Suno kay Police Captain Sammy Gasataya, Deputy Chief sang Cabancalan PNP, nagapadulhog ang habal-habal sa nadulaan sang preno. Posible nagsalasala ang driver. Dugang pa nga nag-ulan, gani madanlog ang dalan. Kag sila ang nabunggo sa kahoy. Ang lugar sa insidente ang nabukid na nga area sa Cabancalan kag nagasaka panaog ang dalan. Ang 15 anyos nga manghod kag ang duha ka mga kabataan nga nailo sa Iloy ang karon nagapaayo pa sa ospital. Sa number 2, Mayor Greg Gasataya nagsiling nga ginapasiguro nga plastado ang tanan antes pamanipatuman ang temporaryo nga pagsira sang CLMMRH-ER. Antes pamanipatuman ang pag-close ang emergency room sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, siguraduhon nga naplastar ang tanan. Inisunod kay Bacolod Mayor Greg Gasataya sa tunga sang pilaman ka mga concern nga ginpadangat may kantanan sa temporaryo nga pagsira sang ER sang CLMMRH para sa renovation. Sunod kay Mayor Gasataya, may mga coordination meetings na nga ginpatuman. Dugang pa niya, may simulation exercise man nga ipatuman para makitaan kung masarangan o kung hindi, labi na nga madamos ang pasyente nga gina-cater sang ER sang CLMMRH. May plano na ang CLMMRH ang diri kag sila maga-take charge sang referral system suno kay Gasataya. Isa sa mga concern ang mga basi puno man ang mga ER sa mga pribado nga ospital. Pagdalon sa mga pribado nga ospital ang mga CLMMRH-ER patients. Kung ang ginakahangawan naman ang balayran suno kay Gasataya, nagpasalig ng national government bahin diri. Sumugod sa bulan sa Setyembre, isira ang ER sa CLMMRH para sa 92 million pesos nga renovation project. Pinaka-important din nga once mag-start na siya, dapat may simulation exercise na para makita natin kung masarangan or hindi. No? Kasi naputapit patients ka rin hindi cater sa emergency room. Although medyo kung ba para, but although may plan, in fairness, Corazon Locsin may plan man kami discuss a month ago in coordination sa pila ka mga private hospital. So hopefully hindi siya maka-apekto. So may kwan lang, may ang Corazon Locsin ang bala na mag-himo sa referral system at pagdala. Anyway, ang importante sa factor ng balayran yung ginakulban permi sa mga patients nga dalo sa ER.
Kag sa number 1, bago nga CLMMRH-DOH Cancer Care Center ang magasugod baton sa pasyente sa Agosto 26. Bukas ini sa mga cancer patients hindi lamang sa Bacolod kundi sa bilog nga Negros Island region kag ginakabig nga apex sang Regional Cancer Care Network. Yaring report. 3, 2, 1. Sarang maka-accommodate sang 40 ka mga cancer patients sa tagsa kaadlaw nga nagapaidalom sang IV chemotherapy treatment ang CLMMRH-DOH Cancer Care Center. Ang iban nga procedure kaangay sang bone marrow biopsies, lumbar punctures kag intrathecal chemotherapy available man sa amo nga cancer care center nga natalan ang mag-ooperate sa Agosto 26. Pagi sa PhilHealth kag iban pagid nga pondo sang gobyerno sarang ma-avail sang libre ang chemotherapy treatment. Suno kay John Philip Rolio, ang OIC nurse supervisor sang CLMMRH-DOH Cancer Care Center, bukas man sila sa mga konsulta pero ginahaylo nila nga ipaagi sa CLMMRH telekonsulta o kung sa CLMMRH teleschedule. If we are going to avail the services here, free ang aton nga amo tong hambala mo ma-cover ni PhilHealth ang per treatment. Initially, mera kita na sa nga daan, do limit lang on to certain sessions, but now ma-cover yun ni PhilHealth. Sa ikaduha nga panalagaan sang 35 million pesos nga building, yara ang Child Life Program Clinic nga kinahanglanon para sa mga kabataan nga nagapaidalo man sang treatment. Isa ka milestone para kay Dr. Nika Hao, ang Regional Director sang DOH-NIR, ang pagbukas sang Cancer Care Center. Nahangpan nila ang kabudlayan sa mga pasyente, hindi lamang sa ilang nga ginabatsyag kundi ang gasto nga iabaga para lamang maka-access ang ginakinahanglan nga treatment. This center is not just a treatment site. It is the apex of a regional cancer care network. CLMMRH, as our regional apex hospital, carries the mandate not only to provide specialized services, but also to lead the system. Suno kay Dr. Joanne Serrada, ang Medical Center Chief sang CLMMRH, nangin malawig man ang inagyan antes na tigayon ang pag-angkon sang Cancer Care Center. Natigayon ini sa paghugpunganay sang DOH, DPWH, CLMMRH kag sang talatapan ni Anay Congressman Greg Gasataya. Ang cancer karon ang second highest cause sang mortality sa mga Pilipino. Rason nga ini isa ka primary health concern. Importante suno sa iya nga ang cancer care dapat mangin accessible, comprehensive kag masarangan. It is very important that cancer care should be accessible, comprehensive, and affordable. The journey of our Cancer Care Center has been a long one. Dating back in 1994, Dr. Adonis Guancia, along with Faces Foundation and the Andres Soriano Foundation, set up the first oncology unit in Negros Island. Naging kabahin kita sa this is a program project of the national government with the Congress. Personally, I'm just very happy seeing the fruition of this long time na program for the people of Bacolod and Negros. Initiative kabahin man gyapon sang lo nga ginimo naton way back ang pag-increase ng bed capacity sa Corazon Roxy. Suno sa DOH, ang kahulugan sang cancer care facility nga natukod yara sa kabuhi nga sarang sini maluwas kag sa mga panimalay nga mapabilin sini nga makumpleto kag ang pagbalik sang dignidad sa mga apektado nga persona. Sa Good Vibes, the best of musha ang pwede mo na mabakal sa isa lang ka venue. Halin sa mga native products, mga tanong, pati na mga pagkaon. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga mga basket, bags, duyan, kag iban pa nga mga produkto nga himo sa banban, kawayan, kagratan, ang himo sang 75 anyos nga si Jo Marie Abdo sa barangay Kanlandog sa Banwa sang Murcia.
Sang una, si Tatay Jo Marie ang nagapanglakaton libot sa Bacolod sa paglibod sini. Nagapakalapot pa siya sa Dumaguete kag Iloilo para mabaligyang iyang mga produkto. 30 anyos niya na ginahimo ang paglala sini. Kag subong nga 75 anyos na siya kag nagasakit pang iyang stainless steel implant sa tiil. Dako ang pagpasalamat niya sa lokal nga panguluhan sa Murcia nga natagaan siya sang pwesto sa may pasalubong center sang Banwa. Galibot ka sa dalan, pabakulod. Diyan mo na nga kisa nga sa isang pakuan sa nga kontiel nga pag ginawin na publika sarang maglakat amo ka nagpasalamat magkano ko kami yung naging kwan ko din ni Mayor. Ibutangan ka mo di pesto. Isa lang si Tatay Jo Marie sa mga nag-display kag nagabaligya sa produkto nga proudly made in Murcia sa may pasalubong center nila sa higad lang sang highway. Sa unahan lang inisang Lopez Murcia. Lalabyan ng gid sa mga salakyan ilabi na kung nagabiyay pa kadto sa Don Salvador Benedicto kung sa San Carlos City. Magluwas sa native products, may mga tanuman nga na-display diri. Sa sulod, may mga nata di coco kag iban pa nga mga produkto sa Green Harvest. May mga cakes and pastries. Kag, pwede ka makapakustomize diri sa ang bulutangan sa imong water bottle para hindi na sige hulog kag nagakagupi. Anong brown mo talong mo ding imong tubigan? Oo, parang ano ang spot. Lasing na lang mga 30 minutes pa. Pili ka lang sa color mo sa gusto. May mga produkto man nga himo sa mushrooms pareho sang siomai, chips kag mushroom ice cream. Batuan powder, may ari man diri. May mga taro chips, may turon kag bukayo nga pwede mo na kanon kung ginagutom ka na. Mayara sang artworks sa Murcia artist kag mayara pagani sa sinamak. Kung hilig mo naman ang kape, ari man diri ang Sugar Valley, ang producer sang dekalidad nga kape. Sarang ka diri mako-order sang paborito mo nga iced o brewed coffee samtang nagadili ka sa view sang bulkan Kanlaon. Sunod sa kay Agnes Bailon, ang consultant sang Pasalubong Center. Anything about Murcia ang pwede mabakal diri. Mismo ang mga producers ang natagaan sang venue nga makabaligya direkta sa mga bumalakal. Daw na Murcia Pasalubong Center as one-stop shop. One-stop shop. Para may lugar nga maka-display. Diyan mga display. All of this is for association. Association. Iya ka mga asosasyon. Yes, sir. Oo. So venue for everybody nga maka-display sa produkto. Bali, it is Pasalubong is to help the for marketing. Mga pag-market pagilay na produkto. Nagbukas ang Pasalubong Center sang August 8 kag open ini from Mondays to Sundays from 6 a.m. to 8 p.m. Madamo pa kuno sang plano ang LGU para diri para makadala sang dugang pagid nga mga tawo para matilawan kag matestingan ang mga produkto nga himo sa mga Murciahanon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Of course, kita naga-shoutout sa ating mga live viewers kay John Randolph Rubin. Good afternoon, Digicast Negros watching from Kuwait. Good evening man kay Maricon Gamboa Hayashi. Kay Chona Evangelista Carredo, good afternoon, Digicast Negros watching from Singapore. Gloria Bantige, good evening, Digicast NIR. Good evening mo kung sa akon. Good evening, ma'am. And kay Jonathan Tere, maayong hapon sa imo, sir. Si Solar Eclipse, good afternoon or evening. By the way, shout out kay Bea May Lacerna. Kay Tanjin Duran. Good afternoon, Miss Barbara, always watching from Victoria City. Good afternoon man kay Sir Andre Tahonera. Kag kay Miriam Bailes. Hi ate, good afternoon sa imo. Kilala ko ni si Ate Miriam. And si Solar Eclipse, liwat, shout out kay Adilita Vivo. Maayong hapon gid sa tanan. Kagamoyad to ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.